Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Nagapangunang obligasyon sa ginikanan nga protehiran ng ila kabataan, apang may tion nga sila pa mismo ang nagatugas sang kahalitan, pareho sang natabo kay Susan Sadhe. Sa lamharon nga edad, nag-angkon sang sunog sa lawas, tugas sang iya amay. Apang tigaylo nga magpalutos sa pagtilaw, nagtinguha nga ang malaing nga inagyan, malampuwasan. Mga puso, isa ka panibag o nga istoryang aton tukibon subong nga aga. Ari naman niya, 11 years old ang ini nga bata sang siya ang ginhaboy, sang kinky sang iya kaugalingon nga amay nga nagresulta sang iya pagkasunog kag pagdeform sang iya hitsura kag lawas. Apang subong mga kapuso, proud siya nga tawgon ng iya kaugalingon nga gwapa bangod sa iya paghimakas kag pagtuo sa mahal nga makaako. Ma'am Susan, good morning. Hi sir, good morning! Kamusta ka? Kamusta ang family life? Nang sa subong sir, makasiling gid ko nga blessed gid ko ya Japon kay despite dala sang tanan nga natabo, inis kay ano kadako ang problema ako makaguba man na sa aton nga atmosphere or makaguba man sa aton nga appearance. Ang importante Japon, ang ginasaligan talang gid always, ang magdangop kita Japon sa Ginoo kay si Lord lang na Japon maghatag sa aton sang comfort. Gusto namon mahibaluan, Ma'am Susan, anong gintunaan sang pagkasunog sang imuguya sang imulawas? Sadto sang July 28, 2001 nga ang ako nga papa nag-abot one time sa balay. That was Sunday and then 30 sa iya kahubog. Nangakig siya kaya hindi ko makita ang kutsilyo. While nga gapangakig siya, nang nagaditbit sa sangkingki, ginpamangkot niya ko kung ara ng kutsilyo, wala ako nakita. Kag atubang ko siya, ginghaboya sa ako ng kingki, kag nagtupa gid sa ako nga forehead. Amo to nga rason nga nabuka ang botelya, kag ang kalayo, nagkagtugid sa akon nga lawas, kag gadabadabagit ko. Anong natabo mentras ikaw mismong nagakasunog na? What were you thinking? I was thinking, amo nigurong feeling nga mapatay ko. Basi mapatay na ko ni. Mabuhi pa ko ni Ayhan. Kay hindi na ko dikita sang kasanag. Kay tungod ang kalayo, aragid sa akon nga tubang, galapaw, gid. Gadabadabagid. Nagka third degree burn ka, Ma'am Susan, lapnos nga guya, makamot kag madamo pa nga parte sang imo kalawasan. Nakabatsyag ka bala sang kaakig, kadumot, batok sa imo amay. Paano mo ni ginhandol man? Honestly, until now, every time nga madumduman ko nga ako nga papa, daw makita ako man subong nga wala gid siya bag-o. So, pero palangga ako na sa Japon, kay syempre amay ko siya. Pero sometimes, nainit, gid ko nga daw wala ba na pag hinulsol, nga makita yang iya, nga bata, nga amo na ni, pero nga ako nga mga manghod, daw palayaso niya sa balay, daw wala ba na pagpalangga. Ginapangamuyo ko na lang gid, kabalugig ko nga si Lord ya ang mag-change ang tagipusoon ni Papa. Human lang ko, hindi ko marikawan sometimes nga na-feel ko na. Pero, I know nga buligan ko Japon sa Ginoo sa complete nga kapatawaran. Ma'am Susan, na-deform ang imo guya. Every time magatubang ka sa espiyo, anong gadalagan sa ulo mo? Anong nagkakabatsyagan mo? While I was in high school, syempre ginakadlawan ko sa mga bata or mga especially sa mga tao bilang nga daw hindi kay chindi. Kag sa college man ay ara man nga ginasuyaan ko bala pero ginapaminsar ko lang para man ni Japon sa akon nga future kag ang isa tagad nga ginapaminsar ko kung magatubang ko sa espeho may mamana pa niyan sa akon may maruyag pa niyan sa akon. Gani, din hamba ko may magpalangga tanayan sa akong nga lalaki. Doon mo na dada, ang ginatandaan ko na lang ginsubok, hindi ko pag-unahan ang plano sa Ginoo sa kabuhi ko. Kag sa kabuhi man naton nga, amo na dala ang plano sa Ginoo, mas dako kay Japon kaysa aton. Ang nagyad ko man sa una, inlad, anhol mo kay ang tawo, galantaw kay sagwa. So, amo gito ang time nga, amo na nakahamba ko nga may palangga tayhan sa akon. So, subong nga ging tagaan ko ni Lord sa lalaki
nga para sa akon kaging tagaan niya kanay baby bulikan kita Japon sa Ginoo nga makahawas kag makaguwa sa sini nga sitwasyon paminsaron tarang giturni nga ang Ginoo lang Japon ang dalang panta wala na sang iban kay ang pagpalangga sang Ginoo wala gid nagahupas sang time nga nagsugod ko kilala sa Ginoo kag gimbaton ko si Lord nga akon manluluwas kag nang severe gid sa akon nga kabuhi dira mo gid makita ang tudtuod nga imo bala ka gwapa sa pagwapa sa sulod. Thank you so much, Ma'am Susan, for sharing with us your passion sa imo pangabuhi. Kag syempre, for allowing us to check on the fire sa imo naman tagipusoon. Ma'am Susan, we are proud of you. Madamo nga salamat. Good morning. Thank you man sir, ka good morning, ka God bless man sa tanan. Ang istorya sa pagbangon ni Manang Susan, mga kapuso, sigurado makahatagid sang inspirasyon sa madamo naton nga mga kapuso diri sa Western Visayas.